sa kasagpon sa taon matahong nga sugilanon sa taon palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Nagakurag ang akong mga kamot. Do hindi ko mahimo nga ipapanawag ang ulunan. Kaya makita ko sa nawong ni Net-Net na doon nagapakitluoy. Anak, patawad. Ibutang kong ulunan sa nawong niya. Net-Net, patawara lang si Mama, ha? Patawara ako, anak. Karon, tabunan ko ng nawong niya. Hindi. Si Net-Net. Nagmuklat ang iya mga mata. Kadagatulog sa akon. Ay, matuod ba lang nakita ko? Nagabugtaw ng akon, anak. Net-Net! Ito mo kong buton para makapahibalo ako sa nurse nga nagbugtaw na si Net-Net. Net-Net, salamat. Nakabugtaw ka na. Nakabugtaw ka na. Karon, nagbago ng desisyon ko. Hindi ko na pagdayonon ang gusto kong buhaton. Hindi na. Chay Saling, nakabugtaw na gid man si Net-Net. Baw, Diyos ko. Madamo, gid nga salamat. Ay, ginpamatian man gid sang mahal nga Diyos ang pangamuyo naton, Hilda. Madamo gid nga salamat, Diyos ko. Dok, kamusta na si Net-Net? Mayo kay nakabugtaw na siya. Pero madamo pa kami sang buhaton nga test. Kaga obserbasyon para sa iya. Para makasiguro kita kung maayo. Kagdalayon ang iya pag-ayo. Ay, kung tani, makabalik na dayon si Peter ba? Para nga mahibalaan niya ang maayong nga balita. Chay, paulama ako paliyog sa cellphone mo. Ari, oh. Sino ba lang tawagan mo? Tawagan ko si Peter, Hello? Ay, hello, Peter? Mayo kay luwas ka na? Nabala ka gid ako sa imo, eh. May nagpanawag abi kay ina. Kaginsugiran ako nga na-aksidente ka. Ano nga aksidente? Ha? Sino ba nagambal sina sa imo, ha? Hindi matuli na... Ari gani, oh. Nag-drive na ako pabalik dira sa ospital. Amo bala? Ay, naga-drive ka gali subong? Paghalong ka, ha? May maayo pa naman akong ibalita sa imo. Ano ba na, ha? Karon na lang pag-abot mo diri, ah. Sige na. Kaya naga-drive ka pa bala. May sorpresa magaling asawa ko, ha? Ate, sige. Medyo padasigon ko pagpadalagan sa salakyan. Para makaabot tayo ng kundra, ha? Ba! Ano ato? Nakabati ako sang gahod. Doon nagbunggo anay. Hello, Peter? Peter? Ano nga tabo dira? Nakabati ako sa madamo nga gahod. Mga busina sa salakyan. Apang si Peter, wala na siya nagkasabat sa akon. Ay, Hilda, ano ba lang natabo? Chay, binatabo kay Peter. Malakat ako, ha? Ha? Kag sa diin ka makadto? Sa diin, Hilda? Suno kay Peter. Malapit na lang siya sa ospital. Kani subayon ko ang dalan ngayon sa diin. Amo lang maagyan pa kadto sa ospital. Ba?
May ambulansya sa unahan. Kung may nagatinumpok ang mga tawo. Dra ako makadto ah. Ba, kay Peter sa lakyan ni na. Kagara siya. Ginapagwa siya sa sulod. Ay, wala siya sa pangalibutan. Tagdugoon ang ulo niya. Peter! Peter! Ma'am, hindi ka na dira. Pabayi nga kami matipan siya. Oh, Diyos ko. Nagmatuod ang pananawan ko. Nagmatuod, gid. Oh, ara, ginabutangan siya sang brace sa liog. Kagit karga sa ambulansya. Oh, Diyos ko. Hindi man pagbabayi ang bana ko. Hindi man. Ato na si Peter. Gindala na siya sa ospital. Masunod ako sa ila. Hindi gin matapos ang tanan ngayon eh. Kung hindi ko matuman ang ikatatlo ko nga buluhaton. Abang paano ko ina mabuhat? Kinagabugtaw ng akon anak. Sang wala pa siya sa pangalibutan. Hindi ko gani mahimo. Subong paayhan. Nga nagabugtaw na siya. Kag-isa pa. Hindi ko na to gusto nga buhaton. Husto. Si Teresa. Kadtuan ko siya. May pamangkot ako sa iya. Teresa Herrera? Oo. Duawan ko siya. Ay, wala na siya, ma'am. Ha? Anong buot mo silingon? Sang nagligad nga adlaw lang siya nga nagkita ay kami nga duwa. Nasugulanon ko pa siya. Wala na siya gani, ma'am. Nasapuan lang siya nga patay na sa kwarto niya kahapon. Ano? Nga ah? Anong natabo? Ginatake siya sang iya balatian sa kasing-kasing. Abang kabata pa sa iya? Ikaw bala si Hilda, ma'am? Oo. Ako? Nga aman? Madali lang, ma'am, ha? Kaya may ihatag na ako sa imo. Ari, ma'am, oh. Para ini sa imo. Ba? Napiod ka papel? Kag may nasulat nga ngalan ko. Nakita ko na sa idalom sang iya ulunan. Abi. Salamat ha. Anika, bukaron ko ini kag basahon. Kabuhi nga hindi mabalik. Kabuhi ang dapat nga ibaylo. Sa pagpalangga sang iloy, kalinong amo ang ila maangkon. Paalam, Hilda. Paalam, Abyan. Pamatsyag ko. May labot ang mga nagkakatabos sa akon sa kamatayon niya. Tungod sa iya sulat, nagkapaalam siya. Daw kasubong bala nga nagkaibalo siya nga may malain nga matabo sa iya. Tungod aya nini sa pagbulig niya sa akon. Makatalanhaga ang ginhambal niya. Apang doon nakahibalo na ako sang buot niya silingon.
kung hindi ko mabalik ang kabuhi nga ginhatag kay Nitnit, kinahanglan, may isa nga magbuhis ang kabuhi para sa iya. Ganeng kabuhi nga dapat ibaylo. Among akon mismo kabuhi. Apang paano ko inabuhaton? May kabuhi man nga nagapitik sa akon tiyan. Sino nga anak ko ang dapat kong pilion? Sino? Hindi na ako makahibalo sa buhaton ko. Ma'am, okay ka lang? Nung malapit na bala kita sa ospital, palihog, padasigang papadalagan sang taksi mo ay. Ay, susuri gid mama. Pero safety first gid kita. Kay kaina lang bala. May nakatabong aksidente dira sa may taytay ho. Sa may taytay buhi bala. Sus, daw sunlog man sa kapalara no? Hamak po ma'am? Taytay buhi pero dira man napatay na aksidente. Silingani sa amigo ko nga taxi driver man. Wasakit ko nung isa ka sarakyan mo. Gani mahimo nga patay man ang driver sa to eh. Kao pa ng bana ko sa aksidente nga to kay ina. Kagbuhi pang bana ko. Hindi siya patay. Sorry gid mama, sorry gid. Sige padasigon ko na lang pagpadalagan sang taxi gini. Kung nagadali ka gid man ma'am. Oh, Diyos ko, Hilda. Sadiin ka bala maghalin ba? Jay, ano na ba na nagkakatabo ngayon sa aton? Ano? Ay, magpakabakod ka lang, Hilda. Kinahanglan ka pa sing pamilya mo. Jay, pwede ba lang nga? Ako naman anay masabak kay Noy. Kibasi kon kapoy ka na. Ako naman ang mauyat sa iya Ati, sige Are siya, oh. Noy, anak. Palangga kagid ni mama. Hindi ko mapungban nga maghibi. Tugon mahimo nga. Amo na lang ining katapusan nga tion. Nga mauyatan ko siya kag mahalukan. Tugod-tub si Pong. Nagagamo pa ang kaisipan ko. Kabuhi bala ni Netnet ang piliun ko? O ko nang akon kabuhi? O ko nang kabuhi nga rin sa tiyan ko? Jai, wala pa bala sang balita bayan kay Peter? Ay, luwas na siya, Hilda. Sa nag-abot ka kaina, okay na siya. Wala pa lang kami dugay nagsugilanon sang doktor. Ay, ano kuno, Jai? Maayo man ko, no? Kay wala sang naigo sa vital organs niya. Medyo dako lang kunong pilas niya sa ulo. Kag wala man siya gani gyapon sang pangalibutan. Apang wala man kuno sang dugo nga nagsulong sa utok niya. O kon fracture sa tulan. Obserbahan pa kuno nila. Ati, maayo kun amot, Jai. Ay, may nagkakatabo pa man nga maayo. Sa piyak sang sunod-sunod nga di malas. Ay, Palangga gihapon ako sang Diyos. Bisan pa nga makasasala ako. ay, Hilda. Tanan kita. Palangga sang Diyos. Makasasala man kun hindi. Basta, hindi ka lang malipat sa pagpanawag sa iya, Hilda. Kung tani, mapatawad ang niya ako, Jai. Sa pilion ko nga dalan, kagbuhaton ko nga desisyon. Mapatawad ka gid niya, Hilda. Kabay lang, Jai. Kabay lang. Kuhaan na lang paliyog si Noy. Kay makadto ako sa kwarto ni Peter.
Magabian sa dagalinyo sa pagkumati ang magabatahong magsugpon sa itong sugilanon sa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Ginhangkat man sang mga problema, dalasang pandemya kag iban pa. Kita, padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas! Pagpadayon na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makamata sa magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kung diin man ako makaabot, kung diin ka man, tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday. Somewhere. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysay ni Geraldine, gayaman ginpasakop kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love, sa kasaysayan. May duha, kakasing-kasing. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. As my life goes on, I know I'll be. Pero pabay ilang. Ako ang bahala dira. Basta ipangako sa akon nga matambong ka.
Sige la. Ikaw ang bahala. Pero ako na lang siguro la. Hindi na lang ana yung mga utod ko. Ikaw ang bahala. Ang bahin naman sa trabaho nga ihatag ko sa imo. Hambala naton ina sa masunod ko nga pagkadto diri. Sige lang. Kagsalamat kidla ha. Apang, paano mo gali natuntulan ining amon? Nagsuhol ako sang detective. Tungod gusto ko gid nga makita ka mo eh. Kibasi bala kon makabulig man ako sa inyo. Dako ang akon kabalaslan sa inyo. Kag gusto ko nga makabayad bisan paano. Sus la, wala ina iya. Kadyutay sadto nga bagay. Para sa akon, hindi. Kag hindi ko gid ina malimtan. Nalipay gid ako. Sa katapusan, nasalapuan ko gid man si Adeline. Kag ini nagkinahanglan pa nga ireto ko pa sa iya si Sancho. Sorpresahon ko ang akon apo sa kaadlawan ko. Utila, anong natabo sa lakat mo, ha? Nasugilanon mo bala si Gerard? Anong siling niya? Nakasugilanon matuod kami. Nahuya siya kuno sa imo. Tuod sang natabo sa ila ni Katrina. Nahinalian lang siya kuno kung nga ang nabatuan niya ini. Amoy na kung nga nag-resign siya? Oo. Wala na kuno siya sang nawong pang iatubang sa imo. Isa pa, ginpaandaman siya kuno ni Katrina nga hindi siya pagpalinungon. Gani, nagdesisyon na lang siya nga mag-resign bisan hindi pa niya gusto. Kamusta na si Subongla? Ha? Nagaplano ako nga ipasulod siya sa kompanya sang amiga ko. Hindi na lang siya sa aton. Para palaga, hindi na gid silang magbungguanay pa ni Katrina. Kuna mo, hindi ko na siya makita. O gusto mo pa bala siya nga makita, apo ko? Hindi man siya mo sinala. O galing, gusto ko lang siya makita para mag-sorry sa natabo. Hindi ka magkabala ka ba, Hindira? Ako na ang nagpangayo sang dispensa para sa imo. Iho? May ibalita ako sa imo. Ano inala? Nakita ako na si Adeline. Kagpatambungon ko siya sa party sa kaadlawan ko. Hindi mo gin malimtan ang babae nga tula?
Aba, tunalimtan mo ng aton dilbahin sini Kunabilay. Kaya sigurado man ako nga hindi ko siya magustuhan. Ambot lang kung mahambal mo pa ina. Kung makita mo siya sa gabi sang kaadlawan ko. Si Lola bala mo. Pero la, hindi mo man pagkalimtan nga may deal kita. Nga kung hindi ko siya magustuhan, hindi ka magpamalabag kay Katrina. Wala ko inamalimtan. Karon, ipahamtang ng buot mo bahin sa sekretarya mo nga tomboy. Sanjo, saan mo gali ako updan? Nga magpatay isang gown ko, nga suksukon sa birthday ng lola mo? Oh. Hoy! Sanjo! Nakabati ka bala? May ginhambal ka bala, Katrina? Ang siling ko, saan mo ako updan nga magpatay isang gown para sa birthday sang lola mo? Boss, pwede ako. Matapos ang trabaho ko. Ano ka ba laman? Nga ka daw kalayo sang pinsar mo? Si Gerard. Miss ko na gid siya. Daw ginapananaw kong kortes ang lawas niya. Sang nabasang yabayo. Kag nagpilit sa lawas niya. Hoy! Sanjo! Katrina? Sorry ha. I'm sorry. Kaina pa bala ako naghahambal diri? Apang do sa wala ka lang nakabati? Kunabi, ginapaminsar ko lang ang problema sa kumpanya. Tapos ka na? Let's drive around. Antes kita magpauli. Kinahanglan pa bala naton nga magpauli, Sanjo? Katrina, hindi mahimo nga hindi kita magpauli. May mga problema pa subong sa kumpanya. Nga gusto kong masulbar. Nga hindi na kinahanglan nga mahibalan pa ni Lola. Sorry na, ha? Apong hindi gid pwede. Mabawi na lang kita kung matapos ng problema sa kumpanya. Kinahanglan nga mahingagaw ko sa init. Ang mga ginapanghalay ko nga linaban nga ini. Ba? May nagdulog nga matahong nga auto sa atubang sang balay? Hala? Si Lola Josefa ang nagpanhaogay na. Ay, sugataon ko siya. La! Good morning! Good morning. Madali lang ha. Kay buksan ko ang gate. Magsulod
Sulod ka mo, Lola. Friend, sige na. Ipasulod na ina sa sulod sang balay. Oo, ma'am. Ano ato, Lola? Jutay nga groceries para sa inyo, Wala. Nga napakapoy ka palahaw. Makahuluya. Oo, ano nga magkahuluya? Anay ka, may ginabuhat ka bala? Bago lang ako nakatapos pang labala. Maayo. Mag-ilis ka, mag-upod ka sa akon. Oh? Sa din kita makadto, la? Pataksan ko ikaw sang imo gown. Gown, Lola? Oo. Amoy na ang gown nga isok-sok mo sa birthday ko. Si Lola, wala mo. Kinahanglan pagid bala nga mag-gown ako. Mabistita na lang ako, la. Hindi man ako makigsimpon sa mga bisita mo. Dito lang ako sa kusina, kag manghugas sa mga plato. Ay, abaw, Diyos ko. Kaga nga manghugas ka sang pinggan. Kay ikaw ang akong espesyal nga bisita. La? Sige na. Mag-ilis ka na. Para makapauli ka man sa temprano. Sa diin ako makuha sang ibayad ko sa gown, la. Ay, sus, ikaw bala nga bata ka. Nagsiling bala ako nga bayaran mo ako? Ako nang bahala, sina. Hindi ka naman kabala ka. Gusto ko nga mangin pinakamatahom ka sa gabi ngayon. Lola Josefa, wala ka na sa plano nga paintrahon ini sa beauty contest? Ay, sus. Wala sang huyog sa amo sina ang bata nga ini. Kag sa di niya gamiton ining gown nga ginaobra ko para sa iya? Matambong siya sa birthday party ko. Kag siya ang akong espesyal nga bisita. If I know, ipakilala mo lang sa siguro sa imo nga apo. Ay, sus. Kung ano-ano pang ginapang-hambal mo. At sige na, kuhain na siya sang takos. Kag sigurohon mo, ha? Nga matahom ginang gown niya. Buhaton ko siya nga star of the night, Lola Josefa. Ay, anay ka, o galing. Nga sining buhak niya, do iya sa lalaki. Hindi ako magpasugot nga isok-sok mo ang gown nga buhaton ko, nga mo sinang buhok mo, ha? Anay ka, kontakon ko nga kon hairdresser nga amiga para nga mahusay ang buhok mo ina sa maayo. Hindi ako makahangop sa ginabatsyag ko. Samtang nagapapauli kami ni Lola Josefa. Nalipay ako nga makasuksok sa matahom nga gown. Abang, nagabatsyag ako sang kakulpa. Naabala nga feeling ko. May hidden agenda si Lola sa ginabuhat niya nga pag-usik sang tion sa akon. Kagatong ginhinambit sang agi kaina, nga ipakilala niya ako sa iya apo. Patuod ayan ato? Kung pananglit matuod, ano naman ang buhaton ko? Maano ako?
Sanjo, tulo ka ako. Okay na ba na para sa ako ng gown nga ini? Bah, perfect! Sa banta mo. Hindi na bala ako mabutang sa alang-alang sa birthday party ni lola mo? Kag nga naman ha, sigurado ako nga ikaw ang pinakamatahom sa gabi ngayon na. Dapat lang, no? Tungod pala abuton mo na akong asawa. Kag dapat, ako ang pinakamatahom sa gabi nga ina. Ako gid Sanjo. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga biyanso na ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysayan ni Geraldine, nga iya man ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton panatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. May duha, kakasing-kasing. Direksyon, Marnie Mungkal. Love someone new someday. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ano ang direkta nga health effects ang hindi husto nga paggamit sang fireworks o kon palupok? Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation o kun ang pagkautod sa bahin sang lawas nga nalukpan. Ikatatlo, pagkapila sa mga mata nga posible mahulog sa pagkabulag. Ikaapat, tetanus. Ikalima, pagkamatay. Gani, likawan ang paggamit sang palupok ilabi na subong nga holiday season. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iya sang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19,
ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton santos nga misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon, kalipay. Recuerdos, sa kasaysayan. Micaela! Huwag nang mangamba kung ikaw ay nalulungkot sinta. Di ka na mag-iisa. Sasamahan ka sa hirap at saya. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Micaela! Hanggat ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Ruby, ari na kita sa kwarto mo. Ano ganitong ipakita mo sa akon? Anay ka, kay kuhaon ko sa akon bulsa. Na, Ariyo? Sulat? Love letter kuno ini para sa akon. Love letter para sa imo? Oo, Micaela. Tanawa bala ho? Basaha ang ara sa gwa sang sobre. To the lovely girl I know. Oh, hala, Ruby! Nagmatuod ang ginsiling ni Madam Rosa. Nagpakita na tuod ang imong secret admirer, oh. Amo matuod, Micaela. Kagabi mo, do sa hindi bala ako makapati. Basahan na, kay para nga makilala na naton siya. Nabasa ko na gani. Nasa ulo ko na gani ang nasulat eh. Uti-uti, sino siya? Sino ang secret admirer mo, Ruby? Micaela? Wala siya magsugid sang iyang ngalan. Ha? Sino man gali naghatag sa imo sina? Isa ka bata. Kag suno sa iya, ginpahatag kuno ini sa iya sang isa ka lalaki. Ha? Sino nga lalaki man? Ambot man gani Wala na makasugid ang bata. Kipaghatag niya sang sulat, dayo niya dalagan. Nagsiling lang siya nga para kuno sa ako ng sulat nga ini. Oh, amo gali. Husto gid si Madam Rosa, Ruby. Mahulat ka lang kuno kay maabot gid ang imo secret admirer. Kag nag-abot gid, Ruby. Kag nagpakilala na siya, nga ara lang siya nagapanago. Ang imo nga secret admirer. Amo gani. Kagabi mo, Micaela, nalipay gid ako. Kun amo,
Matuod gid gali ang siling ni Madam Rosa nga may tawo nga nagapalangga sa akon. Ay, makabatsyag na ako nga may pulos ako sa kalibutan. Pero Ruby, sino siya ayhan? Excited na ko nga makita siya para sa imo, Ruby. Amo man ako, Micaela. Amo man ako. Ay, ambot Pareho na kita nga may secret admirer. Mission accomplished, Ramona. Good. Good, Rimar. Pero, napiho mo gid bala nga kay Aluna mo ginhatag ang amo nga love letter? Aba, oo eh. Kilala ko siya, Ramona. Kilala ko. Ginasiguro ko lang, Remar. Basi bala kung magsala ka? Kaglain ang mapatay mo. Wala ako magsala. Sa iya ko ginhatag ang among love letter. Kag naghalin dayon ako. Kung amo sina, mahulat na lang kita nga ideklarar ang kamatayon ni Alona. Kag pagkatapos, ako na ang manubli sang tanan nga mangga di mamerto. Kag natural, dala ka na dira. Bangod, mapakasal na kita. Wala makaibalo si Ramona. Yagin pahatag ko lang sa isa ka bata ang sulat para kay Aluna. Apang hindi siya magsala? Bangod si Aluna man lang ang pinakamatahom nga babae dito. Kag may malaba, kag matahom nga buhok. Kag hindi magsala ang ginsugo ko nga bata. Aluna, ilisipon na lang ang kabuhi mo. Bangod tama ka didlis ang hilo nga ato. Sa tion nga manalupsop na sa imo panit ang amo nga hilo, mapatay ka sa sulod sang isa ka adlaw. Grabe. Daw sa hindi man ako sini makapati ba? Daw sa hindi ako makapati. Sugod sang mabato ni Ruby ang sulat sang iya secret admirer. Nakita ko nga malipayo na siya kaayo. Masami na sa nga nagayuhom. Kagkapisa na gid sa iya. Ay, kaduan ko siya sa kusina Ay, Ruby, nagaano ka? Ay, ikaw gali, Micaela. Ginatrapuhan ko ang mga plato para matago na sila sa suludlan. Ako na lang ang maubra sina Kaina ka pa bala diri. Magpahuway ka na lang dito, Micaela Wala pa ako nakapoy, no? Sige na. Mag-una ka na sa pagtulog. Okay lang ako diri Ati, sige Nakahibalo man ako nga nagapulaw ka. Ginabantayan mo sa may bintana nga magpakita ang imo secret admirer, no? Amo matuod, Micaela. Pero, abi mo, natingala gid bala ako kung nga wala siya magpakilala sa akon. Maghulat ka lang Kay mapakilala gid na siya sa imo. Siguro, nahuya na siya magpakilala sa imo Kay katawom nga daan sa imo, Ruby. Ara, yaw. Doon naglapad man ang dulunggan ko ba? Pero, matuod man bala, Micaela? Matahom man bala ako? Oo, Ruby Katahom sa imo. Kun ka isa, doon nagaduha-duha bala ako. Hindi ayhan. Para sa imo ang love letter nga ini? Oh? Para sa akon? Nga ang nakasiling kasi na, Ruby. Nabutang diri nga para ini sa pinakamatahom nga babayi. Di,
Ikaw man yung pinakamatahom, kag hindi man ako. Ruby, hindi ang tanan nga matahom makita sa pisikal. Sa pisikal nga naong sang isa ka babaye. Kundi ang matuod nga katahom ara sa imo kasing-kasing. Kag ikaw ina, Ruby. Matahom ka, Ruby. Kag matahoman ang kasing-kasing mo. Kag nagsiling si Madam Rosa, hindi bala? Nga isa ka adlaw, maabot siya. Maabot ang imo secret admirer. Gani hindi ka na magduha-duha, ha? Nga hindi mag-abot ina. Nahuya lang siya siguro magpalapit sa imo, ah. Hindi gani. Nahadlok siya. Nga basi kung wala mo nagustuhan ang ginhimo niya sa imo. Matuod ina, Micaela? Oo, ah. Amo inang pagpati ko, Ruby. Gani maghulat ka lang, ah. Kag kinahanglan, makahibalo gid ako, ha, kung mag-abot siya. Luyag ko man nga makilala siya, Ruby. Oo, Micaela, ah. Oo. Ipakilala ko gid ikaw sa iya. Kag abi mo, ang iya sulat, wala ko ginakuha diri sa akon dughan. Luyag ko nga bisan paano, ipabatsyag ko sa iya, nga siya ang ginapitik sang akon kasing-kasing. Karomantik, no? Nagahigugma ka na gid matuod sa imo secret admirer, Ruby. Amo matuod, Micaela. Kag nalipay gid ako. Malipayon gid ako kaayo. Ay, sige Micaela, ha? May obrahon pagali ako. Dira ka na. Ato na siya, oh. Kag kamalipayon sa iya. Kag malipayon man ako para sa iya. Kuntani, magpakilala na sa iyang iya secret admirer. Agud nga lubos ng iya kalipay. Ginakuha ang sulat nga ini sa akon dughan. Tungod ginhatag ini sang akon nga secret admirer. Ano abi kay amo pa lang ako makabaton sang love letter. Kag nalangkag gid ako nga makita siya. Anay ka bala? Kay kuhaon ko naman ang sulat sa akon dughan. Ari? Api? Ay, secret admirer. Nahidlaw na gid bala ako sa imo. Gusto ko na gid nga makita kag makilala ka. Sugiri ako sa matuod, Raymar. Kay alona mo gid bala ginhatag ang love letter? Kung ginbuhat mo ina, makilala ka niya. Natural, wala. Apang may ginhimo ako nga pagi. Agod nga mabato niya ang amo nga sulat, kag hindi niya ako makilala. Ano? Ano ang ginhimo mo? Ginhulat ko nga makagwa siya sa kudal. Kag nakita ko nga nagwa siya sa kudal. Agod magula sang basura. Naglabay ako sa iya tubang. Kag unuabi nagkuot ako sang sigarilyo ko. Agod manabako. Ang sulat, ginhulog ko sang hungod halin sa akong bulsa. Pagkatapos, naghalindayon ako. Sang magbalik ako, nakita ko nga wala ng sulat. Kag nakaibalo ako, ginpulot niya to. Kag dali-dali dayon ako sa paghalin. Ote, anong nga reaksyon sa mapulot niyang sulat? Wala na ako makaibalo, kay ti naghalin na ako mo.
Sang malipdan ako sa mga tanom, nagbulubalikid ako. Kag nakita ko nga nagsulod na siya sa kudal, dala ang sulat. Kag anong natabo, ha? Wala ko na gani siya makita, kaya nakasulod na siya mo. Ang importante ra muna, amo nga aton na sa iyang sulat. Kag napatod ko, nabasa na niya to. Pero, nga wala pa kita makabati nga may napatay nga maid sa balay nga ato. Kung ang hilo nga ato ginbutang sa pagkaon, mapatay siya dayon. Apang sa papila atong nabutang nga hilo eh. Gani medyo madugay ang pag-epekto sini sa lawas ang tawo. Apang ang importante, nga natandog ni Aluna ang sulat. Kag mapatay siya sa indi madugay. Amugali? Oo. Nasilyuhan na ang kamatayon ni Aluna, Remar. Kag ang iya palanublion, sa akon inatanan makadto. Kag kita? Kita, Remar. Amo ang mapagusa sinatanan. Amo, Ged. Pero makikita ako liwat sa bata nga to. Kinanglan sigurohon ko kung bala. Patay na si Aluna. Bay, Ruby? Ginpahigad mo ang imo kutsara kag tinidor? Ay, wala ko sanggana ng segunda. Aragay. Bay, Ruby? Naano ka? Ay, nang kasakit sang tiyan ko. Ha? Nga! Nya, Ruby? Nga nga nagsakit ang tiyan mo? Wala ka bala matunawi? Ambot man gani, ah. Pero, wala pa man ako makakaon. Kagdo hindi man damo kayo na ang ginkaon ko sang aga. Kung amo, nga nga nagsakit ang tiyan mo. Madugay na bala ina, Ruby? Sining pila ka adlaw pa lang. Ugaling, do nagaduklong-duklong lang. Nga, sa diin ka bala nagkadto? Kag sino nga tao ang nasugata mo? Sa merkado lang ako nagkadto ng segunda. Kay ginsugo mo ako magbakal sang baboy, hindi bala? Nang segunda? Wala ayhan sang malain nga ingredients ang baboy nga ato? Aba, wala. Kung may ara, kung nagsakit ang atong tiyantanan, pati na si Ma'am Virgie. Siguro, Ruby, may nakuha ka nga virus sa ginkaon mo. Gani amo inang nagakatabo sa imo. Kay balo ka, sang nagligad nga inadlaw, madamo ang ginasakitan sang tiyan. Ha? Tungod sang virus nga nag-atake sa bugos ng kalibutan. Pero may bulong ako sa sakit sang tiyan. Madali lang ha, kay kuhaon ko. Amo inang ginatumar ko kung magsakit ang tiyan ko eh. Salamat gid ng segunda. Huwag nang mangamba kung ikaw ay nalulungkot sinta. Di ka na mag-iisa. Sasamahan ka sa hirap at saya. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Mga abyan,
Sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Micaela ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Hanggat ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Blast Paradyo Bombo! To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas. Bombo Radio Bacolod. #1 Blast Paradyo Bombo! 14 minutos ang nagkaligad sa tagnang alas 11. Mga kabyanan, sa piyakalinya sa Studio B, si Bombo Franz Andrew Burgos kag si Bombo Carla May Defensor. Maghatag naman sa award sa aton nga lucky winner sa 1-2 Panalo Part 20 promo. Ang nagapadayon nga pagpanagtag sa grasya sa Bombo Radio Philippines. Kung natin karon sa Studio B, Bombo Franz Andrew Burgos kag Bombo Carla May Defensor. Please come in. Bombo Dan, live kita diri sa Studio B, no? Kay kita niyang maghahatag sa premyo, no? Sa aton nga maswerte nga tagdaog. Subo nga, actually Bombo Dan, replacement siya, no? Sa second winner kahapon. So subo nga, ato man ni makopod si Ma'am Alma de Guzman from Barangay Mambulak, no? Zone 1, Barangay Mambulak. Siyudad sang sila yung nga for purchase Bombodan. Amo ni ang Rexona. No? So naprobahan ni siya Bombodan sa aton nga FDA representative nga si Sir Rodel Longare. So subong aga ato di siya subong nga upod kag tupad naton Bombodan, no? Ang maswerte nga winner, no, sang 1,150 pesos kag nagabalor or nagaano ni Bombodan. Nalakip diri ang 500 pesos nga cash kag 650 pesos nga balor sang grocery goods. Ma'am, good morning. Kamusta? Mayong aga. Mayo gid. Oh. So excited gid si Ma'am, no? Kagado nalipay gid si Ma'am nga siya ang makabaton sang iya ni nga premyo. Ma'am, paano mo na sino nagpabalo sa imo nga ikaw ang nagdaog? Nagamasa-masa gid ko sang para sa akon nga empanada bala nga ginabaligya. Tapos, nagsiling si Bombo Arlene. Siling nga ng replacement kung sang nanalo kagapon nga wala makuha. Siling ko ba si akon to nga wala ko kabate. Pagkay galibod ko mo. Pagkatapos ang uli, siling niya, naggabot siya. Tapos siling niya, halin ini sa zone 1, lingko rektaha, mambulak. Ginrekta ya tuod, barangay Mambulak. Siling ko, akong ginaya. Alma de Guzman. Ay, abol, Diyos ko, alam mo, nga salamat. Siling ko, nagkatumbo-tumbo ko, sir. Excited. First time ko nga nakadaog. Na-mention mo to, Ma'am, nga nag-ubra ka sang empanada. Sinong upod mo ubra? Sina ikaw lang, gid? Ako lang, gid. Kay si Banahon, nang disabled, na-stroke na siya. For how many years naman ka mo, Ma'am, nag-amo na ba nga nagabaligya? Amo nang ipadako sang nanay namon sa amon. Pero nauntatan namon kay nag-speak ko within 9 years. Okay. Sa isa ka, mga psycho man. Pila ka na ganis bong, Ma'am? 69. 69 peso mo lang ginapag-ubra sang empanada lang, gid. Teka, musta ang paklanay sang empanada, subong? May ara mahina, may ara man nga nga nami man nga bakla. Pero namit na aming empanada. Ginapabugal na isang Mambulak. Kay original na iya from. So bakal ginagali sa original gina sa silay.
may ara man nga nagaulobra sina, hindi pare-pareho. Di kwa gina, legit gina nga empanada. Salamat. Legit empanada kung kay Bumbudan pa. Sige, ma'am, no? Ma'am Alma de Guzman, amo na nihatag sa imo ang 500 pesos nga cash nga rin sa akon nga kamot kag sa tubangan nato, no? Nang imo ni nga 650 pesos nga grocery goods. So, ma'am Alma, ready na? Oo. Ready na? Excited na? Excited? Yes. Ready? So, unang hatag. 100. Kadua. 200. Ikatatlo. 300. Ikapat. 400. Bag. And 500 pesos. Madamo gid nga salamat sa Bumbo Radio. Una gid kay Lord nga ang tanan nga grasya nga inihalin gid sa iya kaalwan. Kag sa Bumbo Radio nga naghatag sila sini nga promo, dako nga bulig para sa amon nga mga pigado nga nagakinanglan gid. So ano plano sa kwarta, ma'am? Sa kwarta, idugang ko bakal sang kinanglanon sa sulod sang balay. Kag bulong man ibanahon. Okay, maintenance. Oo. Sige. Tapos ma'am, kulang pa na, no? Ari ang 650 pesos nga grocery goods nga nasulod mismo sa balde sang Orocan. So ma'am, no, panghagda mo na lang tabi, no, sa mga kaingod mo man tabi, basi nga gusto mo magpasakop diri sa promo para masiling naton nga merry man ang Christmas nila. Okay, sa tanan nga mga mapasalamat ko anay sa staff sa Bumbo Radio, kag sa mga sponsors nga nagapadayon sa pagsuporta sa mga promos sa Bumbo Radio. Kag dali na mga utod ko nga mag-intraman sa promo sa Bumbo Radio. Kay basi kamo man ang maswertihan nga makaagom sini nga mga grasya. Di nagalao, ma'am, nga makuha ang 1 million pesos. Ay, kabay pa tani. Kabay gid. December 25 ang grand draw. Oo, bala sir. Bisan sino gahandom sina. Kabay pa. Sa will ni Lord. Yes, corrected, no? Sige na yan. So, congratulations, Ma'am Alma de Guzman, no? So, Basta Radio! Bombo, number 1. Number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Yes, congratulations, Ma'am Alma de Guzman. Sa Zone 1, Barangay Mabulak, Syudad sang Asilay. Ma'am, congratulations, no? Salamat. Yes, ma'am, you're welcome. Yes, Bumbudan, no? Paglawag pa lang sang, ano ito, Zone 1? Yes, no? Siya, paglawag sang Zone 1, siya, may sugpuno. Pag sugpon, Barangay Mambulak, siya, ako na. Yes, ang mga Bumbudan, no? Kay, Lang ba ko nagpamati, kay daw ka exciting, Blayaw? Yeah, mugid, no? Kay, mugid ka ni Bumbudan, nagapagdaduwa pa si ma'am niya, kay basi pala, way pala nabatian, bati, siya mismo nakabati Bumbudan, no? Nga siya ang replacement, no? So it means para gini kay Ma'am Alma de Guzman. Pero Bumbudan, nagapinsan pa siya nga siya tong wala nakakuha sang premyo. At yung mga no, bayo gid kay siya mismo Bumbudan ang nakabati yang siya basi ako to nalawagan go ay kakuha sang premyo black kay replacement na nilawagon subong igutan pusan kay siya galing gilawag. Yeah, bugid no, ati para gid siya ang iya nga premyo, no. So ati kalaman madiri Bumbudan sa ato nga mga winners sa ato nga promo nga nagalaom gid nga mangin milyonaryo, no, ika 74th na, no. Ika-74th nga Bombo Milyonaryo sa palabuton nga December 25. Kung sino ni Bumbudan na maswerte nga magabutan for 1 million pesos at merry gid ang iya nga Christmas. No? So, sa mga kultura na nato, padayon nagyapon sa paghulog sang entry. Week 5 na kita sa Bumbudan, no? So, sa nga paghulog na sang ilang nga mga entries Bumbudan. So, after na Bumbudan, may way labot pagidara, no? Sa special project kita bala sa aton ring nagapadayon iblang baylo radyo, no, sa Bombo Radio, no, especially sa mga na-quarantine nga mga radyo, no, kag mga hindi ba na maliso sa iban nga mga stasyon nga kung saan pabala tinalansang lang. So may ari kita diri Bumbudan nga pagatagaan nga radyo mo nga kapunado islang ko sang bag-o. Amo gani, no? Correct Bumbudan yung mga na-quarantine kuno bala nga mga radyo. No, so ari diri may duwa kita diri Bumbudan nga mga pagatagaan sang nagakinang-kinang nga mga bago kini nga mga radyo nga wala niya nalansang sa isa nga istasyon kag may kailwayan is Bumbudan nga magpili da, no, pero kabalo man kita no nga because nahibaluan ni nila Bumbudan nga may proyekto ang Bombo Radio kay because mga avid listener ni sila, no. So welcome sila naton bala sa bungaga. Una-una nanay naton si Sir Bumbudan na rin naton nga isa dire kano, no.
makabaton sang bag-o nga radyo, no? Nga rin do'y subong sa aton mga tubangan nga ginakapyutan naton subong nga kay gayunan ni Bombodan. Time nga ga, ano ganito nga pangalan? David Siba. Si David, Siba. taga din. Taga doon ni Juliana. Taga doon niya Juliana, ba't tila di gamay tayo, no? Taga doon niya Juliana. So, paano mo na ibaluan nga may amuni gali ang Bombo radyo din? Sa piyak naon balay kay nya may dumi may radyo manda nga katulog ti isli mo na islan na sang ay mo nga radyo nga Bombo radyo. Bagi tayo to, tayo sa kamera para makita ng mga kagwapo ah. Kuha talaga ro kalo tay. Sige. Ano kanami man nga maislan ang radyo kay ti may naya isa lang ya ka stasyon. Ang Bombo ya bisa pa gusto ka lang kundi kaya mga mati. Kag ang Bombo kay nga mo nya namiyan. Alin sa katigulangan namon Bombo kay nga mo. Pero tayo no, sa San-O lang ni nabato ng radyo? Mga 1 year na garo. Sa nakatuig. So, sino ni nagatag sang radyo mo? Pwede mambal. Oo eh. Taga Murcia. Ha? Taga Murcia. Ano nga istasyon? DY, ano na, ning HB. Ano nang DYHB ka? RMN. RMN. So, halin na sa ila, ginhatag. So, nalansang. Lansang isa lang ka estasyon, tayong Bombo ya. Uy, manaslay ka pag gusto ka lang niya kung dahil kayo mati. Basta ya, Bombo kaya Japon. Okay. Di subong makabalong ang makabato ka sa bagong radyo, may luhan na namon. Tapos, may 3,000 pesos kapag hindi mo salamat gid kay dako nga bulig. Pero ano kita yung rason nga gusto mo pa bayluhan ng radyo mo be? Sige, ang ako niya nga rason, Bombo radyo gid kuya mo. Buti sa piyak lang ko gay pamati. Yang isa ya ka radyo, way ko na pamatian, ilain sila ka pamati. Alin sa katigulangan namon nya radyo Bombo gid kami mo. Sa sulod siyang isa ka tuig, nagagwanta ka lang sa amuna ang radyo? Kung kisa ginapakakuha ko man lagsama lang na yan ako pamatian. Basta sa piyak ya Bombo ka sa gabong mo. Sa piyak balay. Dito kaya nakabalo nga. Ang radyo na islina. Yan mo na nga nag-desider ka nga bayluhan mo, Gid. Di subong kung manami ng ginbaylo aro. Di, muna na, piyo na na. Bumbandro? Yes, Bombodan. Di subong ya, duhan na sila sa yakingon nga mapatukar sang Bombo. Tetay, duhan na kamo sa kaingon mo, maduit na kamo sa, pagpamati kay parehas na mo nga kasi gabong ng Bombo. Ate, kung kasi ginapatay ako hasta magabi mo. Sign on to, sign off. Sign on to, sign off. Ikaw po ka man tayo sa Rosario. Wala na yung napatay Walang mga kwandiya kilala, kaya tanan mo. Sino sa piyak alin niya, subong be? Bombodan. Pisa ko hindi ko di kasabat mo tapos kita ko di kasabat ba? So muna si Bombodan kasi katay de gabi mo to si ang sa Bombo dito sa inyo no? Bombo ginayaw mo. Sige. Bombo. Okay, sige. So titay ready ka lang mabaton mong imo nga kwarta nga 3,000 pesos. Salamat. Kaya ang imo pwede mo na makapitan ng imo nga daan nga radyo. So amo ning imo nga daan nga radyo no nga pabayluhan mo dire sa Bombo radyo no kag patubang lang tayo sa kamera no. Tapos amo ni ang bag-o nga radyo nga ibaylo sa daan nga radyo nga nalansang sa isa ka istasyon lang no. So ari na tayo no. Butang lang ng imong radyo Kaya ato na nihatag sa imo ang 3,000 pesos nga cash. So sige ready Atag ko ni si Mubay 500 no. So una nga atag 100 sige. So una nga atag 100. Another 100 sa pagid. 200. 300. 400. 5. 6. 7. 8. 100. 10. Ilan na? 1,000. 1,000. May 2 pa kalibo nga nabilin. Lawig din isipay ba? Gabi ka na po medyo malawig-lawig ng isipay ni. Isa pa ka 100. 100. 200. 300. 400. 500. 600. 700. 800. 9. 10. Pila na sa kamot mo? 2,000. 2,000 na. 50. May ari pa kinit. May 1,000 pa kinit nga bili, no? May ari pa kinit. Nakapoy ka na isip? Way man. Hindi sa isip mo. Sige, ready. Another 100. 2, 3, 4, 5, 6, 7,
8, 9, 10. Happy New Year! 3,000. Aba, grabe ba, no? No countdown ba? 3,000 pesos. Okay pa? Mabatong ka pa? May ano pa ginabaton nun, gani? Radyo. Sabi ko na malipatan pang radyo nga mabat. Ang trismel, dugang kanta pa ng trismel? Dugang kanta pa? Dugangan pagit ang trismel tayo, dugangan pagit. Kung pwede. Hindi na pwede. Ang itugang taong bago mo nga radyo. Sige, no? So, titayari na sa imo, tubangan na muna ni ang bago nga radyo nga may kailwayan ka na magpili sa iban nga istasyon from Bombo Radio, no? Sige tayo, no? Pero tayo, before kita maggabulagay, no? Ano ang plano sa kwarta nga nabaton? Ay, ang iba ni bakal bulong. Kag bugas. Siguro ng bugas. Pangatag man siya mga apo ko. Mga apuhan. So ano ang pangitanan? Ganitay? OFW ako, galing kayo may masakit ko mo. Kasi subong. Ano na lang kalingawan? Gatiyanggi-tiyanggi. Gamay na lang ang tiyanggi-tiyanggi. Sige tayo, no? So pagpasalamat mo na lang, Pitay. Salamat sa Bombo Radio, no? Kag sa sponsor sa Bombo Radio, kag sa pamumuno ng isang Bombo Radio. Kapag nagit si Bombo Dan. Bombo Andro. Taga din gid sa gani Bombo Andro? Basta Radio. Ano kagid gani? Nang Doña Juliana. Doña Juliana, Bombo Dan. Hindi ba kolon na lang si tatay, Okay. Sige tayo, no? So, basta radyo! Bombo! Number 1! Basta number 1 ang Bombo Radio! Kumito ba? Listener mo muna, kaya kabalong isang tono. Sige tayo, congratulations, no? Sige tayo. Bombo Dan, ito na mismo sa mga kamots ni tatay, ang ito ni nagpabaylo diri sang radyo, no? Kaya because ang yan ng radyo, nalansang sa isa lang ka-istasyon, no? Kung nakapo ni Bala Bombo Dan. So, tiyari na diriya sa ato ng daan niya nga radyo. And next, Bombo Dan, Timprano ni Bombo Andro nga pamaskwaya sa nga Bombo Radio Philippines. Correct, no? Subong, Samtang December 25, December 2 pa lang yung Bombo Dan. Nag-aula na diriya sang gasya sa ato, no? Arya, way pa ya Disyembre, nag-abot na yung pamasko mo. Yeah. Way pa kabot ang Pasko. Ato niya nakaabot na mo. So, nagdigan pa niya ang bulan. Correct, no? Tido Bombo Dan subong nga agad. Tido masiling ni nato. Awarding spray giniguro subong. Oo. Okay, do asod-asod gid rin aton nga mga maswerte ni nga mga winners kag diri man mismo nga gusto man bayluhan sang radyo. Subong Bombo Dan nga aga. Ari din naman sa tupad naton, no? Mabaylo naman kita sang another radyo. No, kung may mabato naman sang 3,000 pesos nga cash. Tikay na si Tatay Subong Sinanay naman, no? Ma'am, good morning. Good morning. Ano ganito nga kumpleto nga pangalan kag taga diin? Arlene Ruiz, ang Kalong-Kalong Zone 1, Airport Barangay Singka. Pila ni Mama. Okay, taga-kalong-kalong naman ni Bombo Dan. Ma'am, taga-kalong-kalong. Kasi Mario ni Bombo Jazz. Correct. So, ma'am, kamusta sa mga aga? Okay man. Okay, man. Excited ka ng mga baton. Na-nervyos gani. Na-nervyos si ma'am! Gina-nervyos? Gina-nervyos. Dapat ako, gisang kwan. Sang? Sumabaton. Haba! Kada ko gisang mabaton. Listen nga sa akong kay Correct yan. birthday ka man mo. Subong? Kasi sa birthday? Birthday mo? Sa 8. Sa 8 pa. Ate, advance happy birthday, ma'am. Ate, ang 3,000 ni para na ni sa birthday mo. Bombo na ni sa birthday. Bombo Franz. Sige. Yes, Bombo Dan. Pinsan ko gani kung subong gidayon na yung birthday kay dugangan ko na. Galing kay sa pizza chupa hindi na pwede. Abi gani ni Bombo Dan kung ma'am subong adlaw kay dugangan niya ni taning 3,000. Pwede man. Pizza chupa man to. Celebrate. Siya na daan mamanggod sa barita diri sa Bombo. Sige, ma'am, no? So excited na si ma'am. Excited ang babato ng 3,000 kag ang bagong radyo. Hindi na nabalik si ma'am. Doon sa katipugaw. Yakaurokan si ma'am, speechless si ma'am. Mukha na kayo nervous. Relax, sige. By the way, ma'am, relax. Before kita mag-start sang paghatag sang kwarta, sino po mo sa inyo sulod balay? Kami mula sa kabataan na po, kag ang bana ko. Oo. Ang arada. Oo, ma'am. Anong trabaho? Ang bana ko yung driver na sa... Hindi ka na. Ano, ma'am? Sorry, ma'am. Ano, ma'am? Ang bana ko driver, tapos amo na iaral lang ko sa sulod sa Balagatipan sa mga apo. Wala ka bilog ang kapuhan, ma'am? Duwa malang na. Tatlo kayang isa, galing nga tupiya sa iya yung mama ni Chaya. Pila ka bilog ang kabataan mo, kaya ma'am? 4. Di subong ka pamatis, la subong aga? Kabalo sila nga rin ka din.
Si Banahon, guro. Di ba natin? Subaga pamati ito. Guro, gapamati. Tapos kay open sa gabi sa Facebook na balaan niya. Imbes sa taguan ko pa tayo. Kay surprise ko. Nakita niya sa Facebook. Sige, ma'am, babati. Gamonitor siguro subong sa Facebook ay. Kaya mo gani pong budan, no? Mas daksig dyan basta nagtutok sa social media, no? Especially din naman sa ato, sa Bumbo, sa mga update sa mga balita. So, dapat hindi kayo makasalbar, Bumbo France? Yes. Hindi kayo makasalbar kay kung hindi makatutok sa Facebook, pwede man makatutok sa YouTube. Corrected, no? Doalos na lang gini yung mga social media platforms, Bumbo Dan. Present kidya ang Bombo Radio, no? So, because sa muna mga social media platforms, makapalapnagi kita sa mga updated ng mga balita na nagkakatabo diri sa lokal kag sa mga nasyonal nga mga balita, Bombo Dan. So, ma'am, nang pila ka ni mabaton mo? 3,000. Mga 3,000, di ba? Ay, dyan, nga 3,000 na mabaton. Walang labis, walang kulang. So, mama, nung rason nga, nag-desider ka nga bayluhan mong imo radyo, kag diin halin ang radyo mo? Ang radyo niya, halin sa RMN, kanadakpan ko ni nila, nga nagapamati ko. Oo. Tidogin bayluhan nila, kagaburot-burot ang akong radyo. Ti wala man ko choice, kin pabayluhan ka para magmayam man ang iyang kwan. Di karon nakabati ko nga muna nga may promo ang ang bumbo. Di tapos gusto ko man niya nga makapamati sa iban man niya nga estasyon. Kundi bayluhan ko na lang para bisan din ko malisto, maka-open ko ya sang iban nga mga estasyon. Pwede mo na makapitan, ma'am? Oo. Pila na ni katuig imo radyo? Go 5 na guro. 5 years na? Oo. Kakabit mo lang sa dingding mo. Wala man lagi na sa sulod sa 5 katuig, may kagagana pa? Oo, gagana. Pasakit, daway man sa ginmay. Way man ginagamit. Tapos sa una, 1 year, nga wala man ko sa balay, kaya nagbantay man apo. Oo. Si daw aral lang sa steady lang sa dingding. Okay, pero pagbalik mo, gagana pa? Oo, gagana pa sa. So, tingnan nga, bulag yapon no? Nalansang lagi sa Nalansang lang sa isa ka estasyon, di ka kapamati. The music ng mga Christmas. Nagligad to, pagbalik mo, bugyapon? Oo, maman sa gapon. Sige, ma'am, no? Ato na nabayluhan sang ang imo nga problema, ato na inasulbaron kay ikaw ang makabaton sang bag-o nga radyo from Bombo Radio nga wala na lansang sa isa ka estasyon, no? May kailwayan, kaya ma'am nga magliso kung din man na gusto mo pamatian. Kompleto ni siya, ma'am. May suga pa ini, no? Ti ko mag-brownout pa tabi, no? I-charge tali niya tapos makapatag na sa ato niya kasang kasanag, no? Sa sulod sang balay nga sa tunga sa brownout. And then rechargeable ni si ma'am. Pwede ka man di makabutang sa battery ari man na di sa likod, no? Kompleto ini siya sa iyang mga accessories dire, no? May AM and FM na siya. Kapamati na kaya sang Christmas song subong niya sa una, hindi ko kapamati ya. Isubong mere gining Christmas. Oo, sobra yun. Sige ma'am, no? So ready na. Kaya ako na ni pang ihatag sa imo ang 3,000 pesos nga cash. So una nga hatag 100. Kadua nga hatag 2. Katatlo 4. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pila na? 1,000. 1,000. May 2,000 tagid, no? So sige. Another 100. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 2,000 na tanan sa mga palad ni Ma'am Bombodan. Madugang pagkikita another 1,000 pesos para makumpleto na naton ang 3,000 pesos nga cash nga mabaton ni Ma'am. Another 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 3,000 pesos sa tanan sa mga kamot ni Ma'am. So, anong plano, Ma'am, sa kwarta nga na baton sa Bungaga? Ginunahan na. Pang-birthday kag? Birthday ko na kay para makakaon tanan sa blessing alin sa Bombo Radio. Okay, sige, Ma'am, no? So, kulang pa ina. Ari ang bago mo nga radyo nga may pwede mo na maliso sa kung din man nga istasyon. Salamat. Yes, ma'am. Congratulations. No, kagano ba, ma'am? Ang mensahe mo na nakapagpasalamat, man? Sa Bombo Radio. Thank you, Gids, ang inyo nga promo nga nabaton ko sa bunga adlaw kagabay pa nga magalawig pagid kamo para damo pagid ang makaambit sa iban sa inyo da tanan nga gapamati base may ara kamo da kadto lang kamo di kay gapangatag sa blessing sa aton. Okay, sige, no. So ma'am, congratulations kay ikaw ang maswerte gid, no? Nakabaton sa 3,000 pesos na cash kaga bag-o nga radyo. Sige, ma'am. Thank you. Okay, you're welcome. So Bombodan, no, muna itong aton nga mga
gin pagtagaan no sa special project sa Bombo Radio no nga duwagit sila ni Bombodan ang nakabato isang bag-o nga mga radyo para nagikan diri sa aton kag 3,000 pesos nga cash kada isa sa ila Bombodan. Okay. Yes, before Bombodan kita magbulagay no, may isa pa kita nga maswerte pag nga winner. O may ara pa gid? May ara pa gid. Isa pa gid winner. Sa 1-2 panalo Bombodan. 1-2 panalo niya? Yes, 1-2 panalo naman no. Na tunga Bombodan kay bag-o lang man siya abot, no? So ato ni kilalawon man ang ato ni nga winner. Ka-4th day na Bombodan kag winner number 1. Si Sir Jimmy Avelino from Palmas del Mar. Do bago ko malalagin lawag ara na dayon. Gane no. Bala mo gid Bombodan nga mga avid listeners kay grabe paglawag dati mo pila ka minutos parang nagligan. Taga Palmas del Mar. Oh. Gabi no, tiyari di subong sa patsay, dito pa di sakon no. So from Palmas del Mar, Singkang, Barangay Singkang Airport, Ciudad sa Bacolod, ang iyan nga proof of purchase amo ang Silver Swan Bombodan. So aton nga maswerte nga winner subong nga si Sir Jimmy makabato sa 500 pesos nga cash kag 650 pesos nga balor sang grocery goods. Sir, dili mahuya kay mo ni subong tsansa. Good morning. Morning, man. Kamusta? Okay lang. Di ka palin, sir? Sa Singkang. Singkang, no? So sa pagkabati mo nga ikaw ang maswerte nga winner, di lang mo din nagkanto. Oo. Gaano ka sa inyo balay? Anong ginatrabaho? Wala ganda ako pamati. Napamati. Oo. Oh, so pila ka na gani, sir? 58. 58. So ano ang pangitanan nato? Subong anong kalingawan, sir? Wala. Nasa ako ng stroke ko lang. Wala na. Wala ko trabaho. Okay. No. Sino po masulod balay? Utod ko. Utod mo? Okay. Sige, no? So, sir, muna ni hatag si mo 500 pesos nga cash. Excited na? Oo. Ready na mabato na 500? Kag, pila ni kani? 500. 650 pesos nga grocery goods na sulod sa Baldisang Orocan. Sir Jimmy, muna ni hatag si mo Bumbo Andro? Yes, Bombodan. Kadasig siya makaabot diri ginlawag kuno siya kay gina mga alas 10 kwan mo. Ano ganito man basta mga past 10. So hindi man traffic subong? Mga 10:08 Bombodan, no? Kaya kaina nalawagan mga alas 10:08 siya nalawagan. Alas 10:08. So hindi man traffic padulong mo le? Pagpadulong mo? Hindi man. Do ka smooth lang. Nakakatawa isang dala ng subong. Wala. Sige di. Abante lang din sir kamayo Sige So, harinari hatag ko na ni Simong 500 pesos nga cash. So una nga hatag 100 pesos. Kaduwa nga hatag 200. Ikatatlo 300. Ikaapat 400. Ikalima 500 pesos kag kulang pa na sir. Ari ang 650 pesos nga balor sang grocery goods nga nasulod sa Baldisang Orocan. So anong plano sa 500 pesos nga nadaugan? Ibakaliwat POP para ihulog man. So nag-aalaom sir nga maswertihan ang 1 million. Tani maswertihan. Okay, sige no kag ang ang imo nga grocery goods. So sir, pagpasalamat mo na lang no kag pagpangimbitar mo madabi sa mga kaingod bida nga gusto man magpasakop sa promo sir. Maraming salamat sa Bombo Radio sa ila promo kag sa nagapamati da maginta na mo para magdaog mo. Basta Radio Bombo number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Number 1 ang Bombo Radio. Okay, sige. Congratulations kay Sir Jimmy Avelino sang Palmas del Mar, Barangay Singkang Airport, Bombodan. Okay. Ayos gid. Yes, wala na. No, muna tong last. Nga subong no nga winner pero bantayan pa kita Bombodan kay sige makita diri sa pag-announce no sa ato ni nga mga lucky winners sa kada adlaw Bombodan. So Bombodan live diri sa Studio B. Ini si Bombo Franz Andro Burgos para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Salamat kay Bombo Franz Andro Burgos. 42 minutos na kiligad sa tagna alas 11. Na batean mga kabyanan kag inyong nasaksihan ang aton paghatag sang premyo sa mga lucky winners sa dubling promo sa Bombo Radio, ang 1-2 Panalo Part 20 promo kag ang ining promo nga pagpanghatag sang radyo o kung pagbaylo sang inyong mga radyo nga nalansang sa isa lang istasyon. Ginabayluhan amon ini ginatagaan sang cash ang makadulong diri sa amon istasyon. Magabalik kita mga kabanan sa aton nga pagpangalagad sa palatuntunan na Bumbuanay Sodto
Okay, dugay-dugay mag-umpisa natin nga palatuntunan. Standby. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1.
nga health effects ang hindi husto nga paggamit sang fireworks o kon palupok. Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation o kunang pagkautod sa bahin sang lawas nga nalukpan. Ikatatlo, pagkapila sa mga mata nga posible mahulog sa pagkabulag. Ikaapat, tetanus. Ikalima, pagkamatay. Gani, likawan ang paggamit sang palupok ilabi na subong nga holiday season. Ang food safety ang nagagarantiya nga